Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:33. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw, Sabado, pitsa 15 na, bulan sang Pebrero, tuig 2020. Ano ang mga balita pagkatapos sang Valentine's Day? Ang paglupok sa ngalan ni Espinido. Galutaw pa nagligad nga inadlaw, daw hindi ba intindihan kung sino na pagwa sini nga balita, di nagalin ini nga balita, daw hindi mapatihan nga balita. Pero kahapon, ginkompirmar ni Interior ang Local Government Secretary Eduardo Anyo nga ara sa listahan sang droga si Police Lieutenant Colonel Joby Espinido. Pero ini ipaidalom pa sa validisyon kung nga nalakip ang ngalan ni Espinido. Sa naibalan, isa siya sang pinakapaborito sang presidente. Daw ginasaligan nga amo mangin berdugo sa mga iligalista. Sa gihapon, pagtuhaw sa ngalan ni Espinido, ang Malacanang nagpagwa gihapon sang ila statement nga suno sa spokesman sa Malacanang nga si Panilo suportado kag may sali gihapon si Presidente Rodrigo Duterte kay Police Lieutenant Colonel Joby Espinido sa likod sining lumupok nga ngalan nga ara siya sa listahan sang droga. Ang punto naton dire, kabay pa nga hindi ini matuod. Kabay pa nga pagkatapos sang validation magagwa nga negatibo ang report nga si Espinido ara matuod sa listahan sang druga kag kumpirmado may angot siya sa druga. Ining mga aligasyon makaguba ini sang pila ka imahen sang Philippine National Police. Kung matuod ang aligasyon, kag madamo ang nagahulat kung anano ang kamatuoran sa likod sini. Ang punto naton kabay pa sa nasiling tana, wala lang sang kamatuoran ini nga balita. Kay kon pananglitan ining aligasyon magbatuod, daw nadumdumanta ang mga tinaga sa una sang katigulangan nga nagasiling bantay sa lakay. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:36. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:39 na para sa kumplito nga management sa inyo liver detox mag DTX 500 adlaw-adlaw. Ang DTX 500 may detoxifying compound nga nagatinlo sa inyo dugo kagatay. Namin isa mga panakot yung mga phytochemical antioxidant panguntra bala sining pagubag sang atay naton, kanser, panubo sang blood sugar kag cholesterol bangod sang diabetes. Kinahanglan mo ang DTX 500. Bangod sa nasiling ko na epektibo gid siya magtinlo sang aton dugo kagatay. Importante ini kayo para sa aton ikayong lawas. So panugya naton sa aton tagpalamati, dapat mag DTX 500 kamo. Adlaw-adlaw himuang nga batasan sa nasiling ko na para mabakod kita, mabato sa anuman nga pamalatian nga magatukaw. Kinanglan ang imo lawas mabakod iingkwento sa mga pamalatian. DTX 500 ang sabat sina. Ang DTX 500 mabakal na pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tag sa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:41 na. Malawig-lawig pa man na. Kay kung pamatian ta kahapon, si House Speaker Peter Cayetano niya, no problem pa. Sige pa ya, maka-operar ang ABS-CBN Tob-Tob Marso tuig 2022. Siling sa House Speaker, sige yan yung report. Kag kung ano nakita nyo nga may diferensya sa gobyerno, libre kamo nga magbalita sina. Kay suno kay Cayetano, posible talakayon man ini ang among isyo. Patahaw-tahawon lang, nakabatyag na ang Kongreso, Senado, kag ang Malacanang sa mainit na subong nga pagbombardiyo sa nagkalain-lain nga sektor. Ang isyu sini nga daw pagpahog, harassment, kag iban pa, batok sa isa ka higante nga television network din sabat na sang panawagan kag pagkadisgusto sa lokal, nasyonal, uminta na ang international. Tisiling ni Alan Peter Cayetano, House Speaker, niya patahaw-tahawon tang isyo. Niya talakayon ganini.
kag hindi ka mo magkabalaka, kay inisya nga isyo, posible talakayon pa sa tuig 2022. Kag ang among television network, padayon pa ini sila nga maka-operar. Kadamo pa ni siyang rekisitos, ginpasaka na sa Korte Suprema, ang kowaranto, nga bato naman sang higanting television network. May mga abogado man. Kag madamo ang pipila ka mga komentaryo kag pananawan, angot sining karon panawag nila daw harassment. Pag-ipit sa isa ka higante nga television network. Tinatural ang katapo sa mga jurnalista, maupod yun na. Kay man isa kita katrabaho, so ang suporta mabatyagan. Pero areho, siling man sang isa ka mamalida, ang representante sang Albay, nga si Edsel Lagman, siling niya ang Supreme Court, wala sang jurisdiction sa pag-revoke sang franchise sang kompanya, kay bangod ini nga poder ara lang sa Kongreso. Ang Kongreso lang ang may otoridad sa pag-revoke o pa-renew sang franchise sang ABS-CBN. Amo niyang palayag di Lagman, niya wala niya. Ang Kongreso gilang niya ang may kinamatarong kay ari ini sa poder sang Kongreso kag wala sa poder sang Korte Suprema. So purti ini ang dibatihay sini purti, malawig ini nga proseso purti ini. Meanwhile, nga ginahulat ang desisyon, ang pila kakatapo sa mga jurnalista, padayon man nga nagaprotesta, padayon man nga nagapudag-pudag sa dalan, padayon man nagapanawagan nga kinanglan, hindi naton pag-ibaligya ang aton kinamatarong sa tagwaragwag. Dipinsahan naton ang tawag kahilwayan sang katapo sang jurnalista. Port State kita, kinahanglan kung anong nagakatabo, basta may rason lang, dipinsahan tagid ang aton kadugo, ang aton sini kaupod sa patag sang tagwaragwag. Pero, respetuhon taman kung anong mangin desisyon sang korte, kung bala matuod nga may jurisdiction siya, kag lantawon taman kung bala husto ang mangin desisyon sang Kongreso kag Senado. Pertining isyo, hindi lahog-lahog ini, balantayan nga isyo. Kag kung hustong palayag ni House Speaker Alan Peter Cayetano 2022, dira kag magainit ang isyo. Pero sa tuig 2022, manaog na sa pwesto si Presidente Rodrigo Duterte. Kung hindi matuod ang aligasyon, kabay pa hindi matuod ang pila ka mga aligasyon kag pagpangduha-duha nga base kon pag-abot sa higapusan nga tuig sang pagpangalagad ni Presidente Rodrigo Duterte, kabay pa hindi lang matuod, ginapaabot nga magadeklarar siya martial law. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 6:46. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang bato sa kidney. Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition.
Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita. Banat. Huli. Aksyon Reports. Afternoon Edition. Aksyon Reports. Philippine Standard Time, las 6:48 na, diri kita. Dasigay magproseso sa papilis, nubo ang saka para sa loan ninyo, para sa chattel, ATM loan, business loan, salary loan, real estate mortgage, car or truck finance, GSIS pension loan, SSS pension loan, agricultural loan, parehas ang crop loans, tricycle loan, allotment loans, housing loans, parehas ang construction kag renovation. Diin ka mo makanto para sa nubo kayong saka. Pederlep Lending Corporation. Ara lang, second floor, Carmen Building, Lisares Avenue, Bacolod City. Para sa kahapusan sang magalon, may mga satellite sila nga opisina. Door 104XA Esteban Building, Galo Gatoslao Streets, Bacolod City. Ini balang Metropolitan Corporation, may ara manda sa Cornel Yungke, sa Dalan Goria, sa La Carlota City. May ara mandira nga satellite nga opisina sa Dalan Mabini, Son Pordas Talisay City. So, nubo saka, dasig magproseso sa papilis kung mag-loan ka, Pederlep Lending Corporation, ang kantuan, second floor, Carmen Building, Lisares Avenue, Bacolod City. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:49. Samtang perting problema subong may coronavirus. Do anom to ka mga nagabantay bla, yung health worker na to, klamatay China to. Perting laton sang coronavirus, may mga African swine fever sa Davao, may mga problema sa dengue, may mga problema sa kangurob, sa taal, kag iban pa. Ano iya ang aton dire sa siyudad sa Bacolod? Ang siyudad sa Bacolod ya, sige ya, libre kita sa kung ano nga pamalatian, sige ya, ang mga proyekto gaulan sa Dakbanwa sa Bacolod. Doon nakaluyan kita, no? Ari naman, no? 1.7 bilyones nga balor sang proyekto ipatuma naman sang DPWH Bacolod District. Porte ni karon nga tuig 2020. Suno kahapon kay Congressman Greg Gasetaya lakip sa mga proyekto amo ini ang dalan pagkaayo sang drainage sa shopping area sa Buri Road sa Mandalagan, ang koneksyon sa dalan halin sa Alangilan pakanto sa Manwa sa Murcia, road widening palapad sang dalan kag pagbutang suga sa palibot sa Bacolod. Pwerte no, inibla nga mga plano ya amo ining nami, hindi makakululba kag makapaayo para sa syudad. Tisiling sang kongresista sa Bacolod, may nagpahibalo sa iya nga ang 300 milyones nga pondo gikan sa provincial national o kon gobyerno nasyonal para sa pagpadayon sang Negros Economic Highway para sa Segment 3, halin Burgos Extension, pagwa sa Bacolod Silay Airport Access Road, ara na. Bawperte, no? Nalakip ini ang Bacolod sa kadamo sa mga proyekto nasyonal. Ti wala man kapabaya ang lokal, gabombardiyo ang nasyonal, kahit madasig yung mangita proyekto si Congressman Greg Gasataya para sa siyudad sa Bacolod. Kaya ang programa sa Duterte administration, build. Amo ning programa, ang Bacolod, amo yan nakabinipisyo. Kay halin sa una, ang inaplano ni Congressman Greg Gasataya, daw wala gindingot sang nasyonal sa pundo sang DPWH o kundiin mga pundo, ginapangitaan gid pundo bla para matagaan kita sang nagakaigo nga mga proyekto diri sa syudad sa Bacolod. Amo na nga
bao dako ang asinso sa syudad sa Bacolod. Daw ga-progress lang nga ga-progress ang syudad sa Bacolod. Depende na mo sa kapisan sa aton mga opisyal, depende na sa relasyon sa aton nasyonal kag lokal nga mga opisyal. So maayo ini nga balita para sa akon, maayo ini para sa syudad sa Bacolod. Ang ekonomiya sa Bacolod nagasaka. Kung nagasaka ang ekonomiya, nakita niyo naman ang dalagko nga mga establishmento, sang dalagko nga mga korporasyon, kag dalagko nga nagapanag-iya sa mga mall, da mga uhong nga nagatinubo-tubo sa syudad sa Bacolod. Nagapakita lang nga ang investor luyag magbutang sila kapital diri sa Bacolod. Nga bangod nagadako ang Bacolod, ang aton sining climate sa Bacolod matawhay, kag madamo ang luyag nga kapitalista nga magbutang sa ilang negosyo sa syudad sa Bacolod. In cambio sini ang makabenepisyo Bacolod non. Kon nagapatindog lagko nga mga construction, ti ang makabenepisyo pila ka mga worker nga taga Bacolod. Kag ang Bacolod makabenepisyo sa dako nga buwis nga mahimo makaltas nila sining dalagko nga mga establishmento. In cambio sinidlag ko nga mga buwis nga kuwaon sa gobyerno lokal, ibalik ina siya para sa tao paagi sa mga proyekto. So, padayon kita nga mag-asinso, padayon kita nga makaangkon sang madamo nga mga proyekto. Daw pananawa naton samtang galakat at tiluig, ga-boom! Kag nagadako, naga-progress ang syudad sa Bacolod. So, hindi naton pagbalabagan, opda naton kainitanan para sa Bacolod non. Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasay 54 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Buling. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line.
all units. Attention, all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Yari ang mga programa ngayon nyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Radio Philippine Standard Time, lasay 58 na Evergreen Herbal Capsule. Ano ang epekto sini? Nagabulig tinlo, pabakod, kag nagabalanse sang sistema sa inyo lawas. Ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Kung sobra ang blood sugar, bad cholesterol, uric acid, hyperacidity, sobrang asin, creatinine, ginaibanan. Kung kulang ikaw sang vitamina sa lawas, vitamin A, C, B, magnesium, zinc, calcium, potassium, ginadugangan. Amo na kung nga gintawag siya, sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Evergreen Herbal Capsule, aprobado ini sang Food and Drug Administration. So tilawin ninyo bakal kamo sa tanan nga sang Sincere Drug Store. Pwede bakal dira sa Blanca Flor Drug Store Himamaylan, JBX Pharmacy Binalbagan, Floritis Drugstore Binalbagan, Billionis Drugstore Hinigaran. Evergreen Herbal Capsule. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 59. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcast. Issue